Sa aton nga linya, Police Major Clifford Batad. Hi sir, good evening. Live kita sa Action Radio Bacolod, si Action Brian Morden. Hello sir, good evening. Yes, sir. Good evening. Salamat sa time liwat sir. Madisturbo tagamay liwata. Action Brian Morden sa Action Radio Bacolod. So far sir, kaina, nagtawag ko early mga 6 o'clock night, subong alas 8:30 na dugay-dugay. Anong pinaka-update sir sa investigation sining bangko allegedly ginkawatan dira sir? Sir, ang aton nga nag-request kita gina Sopo sa Nopo nga nag-process ang SIN dito sa bangko. Mhm. So inilanggit niya inilanggit niya man nga gabi na tapos ang nila Mhm. kag ginapatigayon na subong sa aton nga investigador ang para sa progress naton no sa updates ang natabo kagita sa aga naging report sa aton sa mga empleyado. Mhm. Okay. So kay na sir sa pagpadulong ninyo didto sir, nasulod na ni sa empleyado sir no? Bali ato na to sila na kumbaga nauna na to sila sa police of course ano kasi nakita nila nga amo ning sitwasyon. Nakita nila sang aga nga nag-angat na ang ilang roll-up door bala. Mhm. So nakibot sila mo to nga nagkadto din sila sa aton police station kag nagpa-assist dito no so aton investigador yan upod sa ila kag nagkuan sa nasabitan ni bangko. Mhm. Okay. So suliton talang sir sa sulod pagsulod dito halos ka kandado tanan sir bukas na. Bukas na siya. Yes sir, bukas na. Ang alin sa roll-up door sa crystal kag sa grills. Mhm. So abierto na tanan pati ang gamay nga ball. Mhm. Kaya dito na butang ining kantidad sir no more or less mga 1.3 million amo ni siya. Mhm. Yes sir, ang ilang alleged nga kuan kay ito dapat may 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 logbook, may nga kung pag tapos ang opisina or wala na opisina, gina-balance na ang kuan mo, ang kwarta nga mo na bla. Mhm. Kung pila ang nagsulod sa inang adlaw. Tiging naton kaginaging pangita kag gusto naton ng taon wala pa sila may ipakita bla nga kuan. Okay. So tiya mo nang ilang nga ginaaligar nga mo nang amount ang kwarta nga nadula. Mhm. So ang logbook nga ato ang logbook ato di na butang sir man nga ang madula ano gindalaman sang kawatan do ano na sistema man. Ambot kay ang ilang OIC ang mga aton nga istorya Mhm. amo nang iyang kuante siling ko base kung kay ti ara naman ang aton nga soko kag natapos naman ang pag-process lang taon ba lang ledger nang kuan sa da Ledger gali. para mabala nato nga inang adlaw pila ang total amount nga nagsulod para makuha naton sa ginaaligar nila nga 1.3 Mhm. amo na Mhm. di wala sing kuan wala makita. Oho. Isa pa gito sir sa daw nakahatag interes sa ato ng ilang combination numbers ang vault ara sa logbook ginsulat nila nga so posible sekreto ina sir mo. Oo. Amo man ang ginaaligar sang OIC Ohoy. nga ara kuno sa logbook ang combination numbers ang bolt. Mhm. So botsing ganun maka-access ang tanan. Oh. Purti no. So karon sir, kundi daw ay magita may tudlo pa din nga mga suspetsado, persons of interest. Sinong mga persons of interest sa subong sir nga daw posible makuhaan sa information or base sila gid ang suspect sir? Mhm. Bali ang sa aton nga kuan kay anom ni sila ka empleyado Aha. ang OIC kag ang utility amo aton nga ginakuan nga makuhaan sa affidavit Mhm. for the meantime nga gina-process naton ini. Aha. Pero why man sila sir gin custody sir no? Ipatawag lang ni sila. Mhm. Wala sir, wala. Aha. So willing man sila magkuan anytime kung kinanglanon na naton. Pero amo lang ni ang duwa na Mhm. ang i-process naton. Sino ni sir ang duha nga mga empleyado nga ini? Utility kag OIC. Mhm. Bali si certain Jean Halardino. Jean Halardino, amo ni sir ang OIC. Di Marie Jean Halardino
Di mari. Mhm. Bookkeeper ni siya, bookkeeper kag ang si John Paul Diusig. Aha. Trainee nila, bali trainee. Training nga. Trainee nila dira. Mhm. Buti nga nung bago, Bago. mga 3 months more or less. So, Amo ning duha subong sir nga subject nga kuhaan nyo sang testimonya damo na. yes sir. Mhm. Sir, makada puli nila sir sa gabi sinong pinakaulihi bilin kuno sir? Amo ang kuan kasi ano lang iban sila di taga kuan mo taga Ilo. Mhm. Amo lang ni ang kuan ang isa ni ka utility bala nila diri nga taga Sipalay man. Aha. Ang bilin Mhm. o ang maulihi bala. Te ang ano ining ilang ang trainee usually every Friday nagapuli. Mhm. Pero sang kagabi kuno naglisensiya gid siya kay may importante sila nga laktan sa iyang asawa. Aha. Something amo nang ginaligar sang iyang OIC. Mhm. Pero Pero sa sa aga-araman siya. ara man siya. So, amo ni ang kuan sang iyang OIC kag sang gina-interview naton. Mhm. Sir, kumusta ang mga liyabi nila? Kompleto pa man, sir? Ang mga liyabi nila. Kompleto man kay ara man sa OIC nila, Mm. mga babae, dalay man sa aga ang iyang mga yabi. Aha. Kay kung ang taon naton, advance lang nga pa ino-ino, kalang taon lang naton, kung may ara, gid man sang duplicate abing suspect, hasta to sa vault, may duplicate to sa pila kabilog kandado, maubos siya gen. Amon abla no? So, amo gina sir kay ang Mhm. kuan, ang nakita naton dito, ang bintana nila sa kilid nga sa isang bangko, Mhm. tupad sa balay man sang previous nga nag-obra dira nga nag-retire naman. May mga sang una kung nag-duty ni siya, lalayan na daw mga ido. Kung may Okay. iban nga tawo, gataghol. Pero sang inilan sang natabo ni, wala gid niya kakuan ang iyang ido nga may mga lain ni mga tawo. Mhm. So wala gid siya kagaho dati sa gabi na. Mhm. Kang bintana, daw may sliding bar na siya nga lock. Okay. Mhm. Sa nga time, daw wala siguro malak, digto ging abrihan, gingkuot ang cord sang alarm kag CCTV kaging unplug. Mhm. Pagkatapos ito, dito na siya nag-umpisa na nga sulod sa entrance sa main door. Mhm. Okay. So kung So, makitaan mo sir. tuloy-tuloy gid amo lang dito ang kwan, wala man sang iban niya no. Mhm. Wala man sang iban niya damage or nagkayag. Dito Bro. lang gid sa gamay nga ball. Dito sa gamay nga vault. Sige. So, hulat-hulaton. Galing kay ini nga bangko, sir, do, wala gwardya? O, dumating nga laman tayo. Wala sila kay usually weekly kita nagkuan sang security service sa aton area. Aha. Sa diin ang tanan nga mga financial establishmento ang tanan Mhm. mga lending ginakuan gini nato ang ilang function sang CCTV nila, Mhm. ang ilang lights kag ang especially ning mga gwardiya bala nila adlaw kagabi. Mhm. So wala kita na nagkulang sa ila sang remind Mhm. kada semana ato ng security survey mo. Mhm. So sa ila gid niya kuan amo na Mhm. Kulang gid man. No? kulang ho. Oh. So ini nga bangko, sir, ang mga kwarta to, ang taga-panagiyat, yung mga naga-deposito, gid ra nga taga-sipalay, hinubaan, guro sir, no? Nga mga tao da? Kagkaiping nga badwa? Correct sir. Oo. Baka. Kurti, no? Ti, paano? Anyway, sige. Hulat-hulato namon, sir, ang inyo sini nga update regarding sini. Ano ni sir, kakululbaan, ini isolated man lang para sa taga-hinubaan. Da kami mga bangko ba ng iban mo? Isolated lang ni sir nga kuan kay daw diri lang bala sa area man naton. Aha. Kung iba amo lang gid na siya ang kuan mo. Wala gid siya bala nag kuan sang agency nga dapat bisan sa gabi na lang. Correct na. Kalawig na so sa interview man naton di sa mga nag-retire since 2010. Wai gwardya, bunano man mo. Daw amo na ang ilang utility daw mo na lang na di utility watchman gwardiya daw amo na lang na ang kuan nila. Daw laihon. Do ka budlay. Laihon obra sang utility. Aha. Sige.
mapaabot kami sir sa dugang ninyong investigation kabay pa nga mahataga man ni hustisyang kwarta sa mga nagadeposit sa sininga bangko sir. Salamat sir sa imo sininga serbisyo. Maayong gabi, mabuhay ka sir, ka God bless sir. Thank you sir. Thank you, sir. Salamat man. Thank you sir. Action firing line. Police Major Clifford Batadhay makaksyon sang hinubaan PNP.